Sa number 10, Super Typhoon nagapadulong sa Pilipinas. Maulanon nga panahon ginapaabot sa Negros. Nakatabok na sa Mariana Island ang Super Typhoon nga may international name nga Bavi kag nagapadulong na sa Pilipinas. Ara pa ini sa gihapon sa gwa sang Philippine Area of Responsibility kag ginapaabot nga magasulod sa PAR Martes sang gabi ukon Miyerkules sang aga. Pagsulod sa PAR, tawgon ini nga inday, kag mabuhina ng iya sini nga puwersa pero magapabilin sa gihapon bilang isa ka super typhoon. Ginapaabot nga hindi ini maglandfall sa Pilipinas pero magapalapit ini sa Batanes sa Biyernes antes magwa sa PAR sa Sabado. Ginapaabot ang pagbalik sang hangin habagat nga amo ang magadala sa mabaskog nga hangin sa Martes o kon Miyerkules, kag sa Huwebes naman, pabaskugon sa super typhoon ang habagat. Gina-forecast ang mabunok nga ulan sa Biyernes, tub-tub Domingo sa Negros, Western Visayas, Mimaropa, Metro Manila, Calabarzon, Central Luzon, Ilocos Region, Western Cordillera, kag Cagayan Valley. Ginapaandaman ang tanan nga mag-ulu-aligmat sa baha kag landslide.